Hello, good evening. This is Dr. Amihan, your humble servant in health in the northern part of Antique. Kumusta ka mo? Subong nga gabi. Hali pa kita bago natapos atong check-up sa clinic. So, medyo sinako ay kita subong. Okay? So, gusto lang natin mag-update sa inyo. May mga bago kita nga updates with regards sa vaccines. So, ang aton di subong pag-istoryahan ang about sa mga vaccines naton. Sa mabal-an nyo, nga sige pagyapon ang aton yang vaccinations all over the countries, all over the part of the Philippines, especially diri sa here in Pandan. Nagligad lang, may Moderna, nag-assist pagani kami sa ospital sa vaccination sa mga second dose ng Moderna. So may ara man yung vaccination pag man nagligad daw kahapon sa second dose man sa Moderna nga ginapangunahan sang aton RHU nga doktor nga si Dr. Estoperes, Judy. So kahapon damo man na kabaton sang second dose nga vaccine sa Moderna. So sa Philippines, total cases naton sang subong sang vaccination as of September 23 is mga 19.7 million ang natagan na sang vaccines, meaning they are fully vaccinated. So may nagahulat pagidya nga another 23.4 millions waiting for the second dose of the vaccines. Inang update as of September 23, 2021. So sa subong na dugangan na ina. So with regards sa aton mga plano sa vaccination, sige-sigihon ginato na kay balang nyo man nga ang COVID sige gyapon, no? Damo gyapon ang nagadisgrasya, it creates havoc and hospitalizations and death, no? So okay lang kung makasalbar ka, kung hindi di malas mo lang. All over the world, roughly mga 2.5 million ang 219 million cases all over the world ang naapektahan sa COVID. And with regards sa nagkalamatay is mga roughly 4.55 million. Here sa Philippines, mga ang cases natin 2.51 million, no? Ang affected, tapos ang death natin is 37,000 plus or roughly dira. Pero may man nakasurvive man sa COVID. Okay? So sa Western Visayas, ang aton kaso is as of September 23 is 126 million thousands. Okay? So 126,000 sa Western Visayas na kaso, kag ang nagkalamatay mga 2,651. Okay. So that's the reason why continue gyapon aton vaccinations. Okay? Ang program. Now, with regards sa vaccines naton, may mga bag-o kita nga updates sa subong. When in fact, gusto nila maghatag booster, pero here in the Philippines daw hindi pa pwede siguro to, wala pa man maaprubahan sang DOH naton kag FDA ang booster or third dose ng vaccine. But in other countries, aprobado na nila, especially sa US, mag-ulang, naaprubahan nila, nakabato na to sila sa mga boosters. And other countries such as ang UK, ang Israel, may ara naman sila yung boosters. Now, with regards sa before sa boosters, pag-istoryahan natin, istoryahan anay sa subong ang effectiveness ng vaccines. I-compare natin kung
kay damo man nakabaton sa mga sari-sari nga klase, different kinds of vaccines nga halin sa buwa. So, i-compare naton ang effectiveness ng vaccine kag ang protection against sa COVID. Halin ini nga data bag-o gid last week lang from the Centers for Disease Control sa Amerika, no? Centers for Disease Control and Prevention in the US. So, may ara sila yung ginatawag nga Morbidity and Mortality Weekly Report or MMWR. So, gina-compare nila ang vaccine effectiveness kag protection against hospitalization, death, kag critical illness sa due to COVID. So, gina-compare ang vaccine ng Moderna, Pfizer, BionTech, and J&J or Janssen vaccines. So, ang title sang ilang study is Comparative Effectiveness of Moderna, Pfizer, BioNTech, and Janssen or Johnson & Johnson vaccines in preventing COVID-19 hospitalizations among adults without immunocompromising conditions sa Amerika. Ubra nila halin sa March up to August 2021. So, bago siyang results ng study. So, ang tatlo ni sa mabal-an naton, no, ang tatlo ni vaccines, ang Moderna or mRNA nga vaccines, in-approve ini sa Amerika sa December 2020 para gamiton sa 18 years old and above ng mga pasyente. Tapos, ang Pfizer BioNTech vaccine is na-approved for EUA approved, no? Emergency Use Authorization sa August 23, 2021. Tapos ang J&J o ang Johnson & Johnson vaccine na approved sa February 21 para gamiton sa more than 18 years old and above. Now, as what I've said, may studies to ang CDC, ang Centers for Disease Control and Prevention sa US. So, it involves 21 US hospitals in 18 states sa Amerika. So, nag-enroll ini sa mga pasyente nga more than 3,689 adult patients nga hospitalized. So, na-admit ini. Ang study is case-controlled analysis to assess vaccine effectiveness, no, sa Amerika. So, nag-start ang study sa, as what I've said, March 11 to August 15, 2021. So, ang resulta sang ilang study is with regard sa hospitalization, prevention sa hospitalization is ang Moderna, no, is 93% prevention. Ang Pfizer is 88%. Tapos ang Johnson & Johnson o yung Janssen, ang single dose lang is 71%. Gamay lang tuod because gamay man ang nagagamit sang vaccine nga Johnson & Johnson sa Amerika compared mo sa Moderna kag Pfizer. Okay? So, ang ilaya nga ang duha, tama gi kataas ang ilaya nga prevention sa hospitalization, especially ang Moderna, sunod ang Pfizer, and then Johnson & Johnson 71 lang. Okay? So, now, may isa pa gid sila nga ginubra nga study. Ini nga study ang effects ang post-vaccination antibody production after ka ma-vaccinate sang tatlo ka vaccine. So, nakita nila nga ang taas gid nga makaproduce sang antibody is ang una is ang Moderna, pinakataas gid, ang Pfizer sunod, and ulihi man ang Johnson & Johnson. Pero ginambala na itong kag-ina, nubo tuod 71% lang, pero it can still help to prevent severe, critical, and death from COVID. Okay? Gamay lang tuod, pero grabe mangyapon ang protection.
Now, mabalik kita sa antibody production sa Moderna. Ang antibody nga test nila, among pinakataas halin sa Moderna isang IgG level, no? Antibody nga production sa IgG is taas sa Moderna against sa spike protein and sa spike receptor binding protein man or domain. So taas iya Moderna compared sa Pfizer kag compared sa Johnson & Johnson. Okay? Now, nakita nila na sa mga tao na healthy pero nakabaton sang vaccine, fully vaccinated sang Moderna, Pfizer, ka Johnson & Johnson, amo tong antibody nga gi-produce nila taas man. Okay? At least naka-prevent magyapon ina sang hospitalization and death kag severity. Okay? Now karon makadto kita sa SinoVac na vaccine, ang effectiveness ng SinoVac. Okay? Kay wala giniya mahatagan sang emphasis gawa ang SinoVac kay kuno sa China halin pigado 50% lang ng effectivity or effectiveness amo nang gin-announce na sang una. Pero may bag-o subong na study nga pinakadako na study gid. Sang una ang study halin sa China, effective man daw against hospitalization and death and severity, pero gamay lang to ang population nga enroll nila sa study compared sa subong sa Chile. Ang Brazil amuman gamay man, ang iban sa Turkey, sa Indonesia gamay man gyapon ang population, so it cannot represent gid sang maayo nga data nga mayad gid ang SinoVac. Kay gamay lang ang ilaya nga population nga gin-enroll sa study. Pero may ari di subong nga bag-o nga pagwa nga resulta sang study amo ang CoronaVac study nga halin sa Chile nga nag-enroll sang population, no? Nga population nga more than 10.2 million nga population. So nakita nila di nga ang prevention sa hospitalization kung fully vaccinated ka is 87.5%. Ang ICU admission kung na fully vaccinated ka sa SinoVac is 90.3% prevention nga ma-admit ka sa ICU. Now makadto kita sa death nga prevention 86.3% kung fully vaccinated ka sa SinoVac. Amo ini nga nagbuwa nga study nga halin sa Chile nga nag-enroll sa more than mga approximately 10.2 million nga population or people. Now, ang vaccine effectiveness sa SinoVac sa amo na nga population nga gin-enroll nila sa Chile is 65.9%. Ina nga COVID prevention, ha, vaccine effectiveness against COVID. Okay? Kung fully vaccinated ka. Kung partially vaccinated ka lang, ang prevention sa hospitalization and death, na hospitalization alone is 37.4% lang. Kung partially vaccinated ka, kung kaisa ka lang ma-vaccinate. Ang ICU admission niya, kung kaisa ka lang ma-vaccinate man, is 44.7%. Ang prevention sa death is 45.7% kung partially vaccinated ka lang. Ang vaccine effectiveness niya, kung kaisa ka lang kabaton, is 15.5%. Okay? Pero, ang ginahambal ko kagina sa inyo nga fully vaccinated sa mga ina nga tao na 18 years old up to 59 years old. Now, makadto kita kung gagamit ka sang SinoVac na vaccine kag ang edad mo 60 years old and above kag fully vaccinated ka, ang iya nga
prevention sa hospitalization against COVID is 85.3%. So taas gyapon. Ang iya nga ICU admission, fully vaccinated ka, na 60 years old and above, is 89.2% prevention ICU admission against sa COVID. Now, kung sa prevention sang death, if you receive SinoVac vaccination, ang edad mo is 60 years old and above, ang prevention niya is 86.5% against death from COVID. And ang iya nga vaccine effectiveness, if you receive fully dosed vaccinations of SinoVac, and ang edad mo is 60 years old and above, is 66.6% effectiveness. So meaning to say, hindi gali 50% lang effectiveness sang SinoVac. Nagapariho lang sila lapit-lapit sa Johnson & Johnson vaccine. Okay? So ako, Johnson & Johnson vaccine ako, kamo SinoVac, pariho lang aton roughly ang aton nga vaccine effectiveness. Okay? So, hindi na kamo magori nga SinoVac lang ang inyo. Tandaan, what is important is you receive the vaccine. Any vaccine is effective vaccinate. Okay? Tandaan nyo na ha? Pareho lang kita ang proteksyon. Sa sunod, mabooster man kita. Kag aside from that, mahatag na ko nga daan sa inyo sa advance na balita. May ang aton nga Pfizer, pwede na naton sa kabataan ihatag at the age of 12 up or 11 up to 15 years old. Kag may bag-o naman kita nga data sa sunod, no? 11 up to 15 years old. Ang kabataan pwede na ma-vaccinate. Kag may ara naman kita nga data sa sunod, ha? Nga 5 years old and above. Pwede na ma-vaccinate sa Pfizer nga vaccine. And kung pwede naman, kung maaprubahan ina sa aton mga pediatrics population, may ara man pagid kita para sa pregnant naton nga mga population. Kung asawa mo pregnant, pwede na makabaton vaccine sa pila ka adlaw if aprubahan na ina sang aton DOH kag FDA Philippine. Kaysa guwa aprobado na nila. So, ano pa gid? May bag-o naman kita naman na sunod na bulong sa COVID, tandaan nyo. Pero ini, kaya ang una nga na-aprobahan nga antiviral nga bulong is remdesivir, di ba la? Para sa hospitalization, nga ang remdesivir, ginahatag intravenous, wala. Upcoming pa ang orals, kag ang intranasal nga remdesivir sa sunod may ara na. Pero, ihambal ko kaninyo, may bag-o nga upcoming nga tatlo ka klase nga bulong, nga orals, nga very effective compared to remdesivir, pero oral form. Ang isa, halin sa Roche. Ang isa, ang duha, halin sa Pfizer. Kag ang isa, halin sa Atea Pharmaceutical, ATEA. Tatlo ka antiviral medications ara na subong sa phase 3 trial. Magawa ang result 2 to 3 months from now. Tandaan nyo, before this year ends, may bulong na kita nga antiviral. Oral. Okay? So this is Dr. Amihan, your humble servant in health, wishing you good night, have the best of everything, and good luck. See you. And don't forget to like, comment, and subscribe.
pwede i-share. Okay? Pasalamatan ko ginaid sa inyo. Ha? Thank you for watching. Bye-bye.